Hindi lang si Juan Revelador nga nagsulat sa libro sang Bugna ang naghambal may tungod sa ikaduha nga pagbalik sang Ginoo. Bisan si Salmista David may iyaman siya nga description sa sini nga mga kahigayunan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa bilog nga kalibutan sa aton tagsa ka mga iglesia. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsun nga host sa siningaton programa ang pagtuon subong kagari, ang aton nga mga host, ang aton mga resource persons, mga nagbalik alagad ninyo, mga kauturan. Una na akong pakilala sa inyo, si Pastor Dr. J.C.J. Aragon. Siya ang aton Vice President for Development and Advancement and Development, mga kauturan diri sa CPAC. Former siya din naton sa School of Theology. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Kag maayong adlaw gid sa tanan namon nga mga kaabyanan, mga kauturan nga nagapadayon gid sa pagsuporta kag nagasunod sa inyong programa. Isa kadako nga pribilehiyo ang pakig-upod liwat naton nga tanan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Yes, thank you, Gid. Pribileo isa ka oportunidad naton. Si Pastor Jesse Aragon o Dr. Jesse, tal nga taga Negros, dire na tao, dire nagtubo, dire nagdako, mga kauturan. Ang ikaduha na akong pakilala sa inyo, ari naman, halin sa Coronadal, South Cotabato. Pero ari sa diri subong tungod kay siya, isa sang aton mga professors sa School of Business and Accountancy. Isa siya ka CPA, kag siya ang coordinator sang accountancy program sang aton nga college. Wala sang iban, si Ma'am Sheila Joy Samihon. Ma'am, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw man sa aton mga kauturan. Amon gid nga kalipay nga makaupod naman namon kamo sa aton pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sininga adlaw. Yes, and that's correct. Ari na kita mga kauturan sa lesson 8 in the Psalms, part 1, para sa Mayo 17, Tubto 24. Sa hindi pa si Ma'am Sheila magbasa sa aton sansara ng teksto, duko nato mga ulo. Sa liwat Ginoo ginatugyan namon ini nga pagtuon kabay pa ngam ginakanami gid sa siningation magagwa kag mabalaan mabatyagan namon upod sa amon mga kauturan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Sheila. So, ang sadsaran nga teksto sa aton pagtuon subong mabasa sa Bugna 14:1. Naghambal diri, niya nagtulok ako, kagyari karon ang kordero nagatindog sa bukid sang Sion, kag kaupod niya ang isa kagatos kag kapatan kag 4,000 nga may ila sang iya ngalan kag sa ngalan sang iya amay nga nasulat sa ila mga agtang. Wow, and that's it. Mga kauturan, Doc Jess and Ma'am Sheila, ang aton nga leksyon sa sininga simana presentar sang mga libro sang Salmos. Labi na sang Salmos 5, Salmos 15, Salmos 24, Salmos 122. Ako na diskubrihan diri nga sa mga Bible students nga natawag ni nga eschatological psalms. Sa atong pa nagahambal, nagapresentar, pinagi sa mga nagsulat sang Salmo about the coming of God. Most likely, the second coming. Diya, Doc, ano pa ginang aton masapuan diri sa atong semana ni? Isa ka
Buta nga matahong aton matalupang diyan man mga kauturan. Amo ang tema sining libro sang Salmos. Yes. Amo siya ang kaluwasan, ilabi na ang deliverance, ang Amen. pag-deliver, no? Pagluwas Pagluwas. sang Ginoo sang iyang mga katawan. Iyang mga katawan. Ini siya nga tema sa libro sang Salmos. Aton man makita ini nga tema sa libro sa Bugna. Aton Yes. nga madamo sang mga Bible scholars nga nagasiling may ara ini eschatological theme bangod ini nga mga mensahe diri pinaagi sa mga poetry, anong poetry, Binalaybay. binalaybay kag mga ambahanon. May ara siya nga tema sang pagluwas, pagantos, kalipay, Kalipay. kasubo, kag ang katapusan, kaluwasan sa Kaluwasan. mga katawan sang Ginoo. Nga mo siya ang tema man sa Bugna sa libro Kag sa sa libro sang Daniel man. Ma'am Joy, ano imo na Actually, silingan? isang nagabasa ko wala pastor. Do manambay na dahil may bagong nga pamaagi Yeah. sa pag-intindi sa Revelation. Amen. Kaya kung tanawon ta ba na, Revelation is something in the future. Kung kisa do kabudlay Oo. i-grasp Imagine. sa aton imagination. Kay hambal gani nga wala pa may nakakita Yeah. or mo na bala. Yeah. Pero kanami gali isang salmo no nga nang in the most artistic nga mga pamaagi hambal niya ginhimo niya nga daw alive. Yes. Gintaga niya sang daw bag-ong Kabuhi. kabuhi ang aton nga pag-intindi sa Revelation. Yes, and that's good. Ang aton nga ginatunan sa sining nga quarter, how to study prophecy. Wala kita ga study prophecy itself. Kundi paano naton matunan kag mangpan. So isa na Ma'am Joy. Kanami, ako man bisan pastor nako dugay nako retired nako. But now I realize, dugangan pagid nga kanami galisang salmo. Dira nimo makita ang tema, dira nimo makita nga wala pa nasulat ang revelation. Ara na yang salmo. God has already ordained the things to happen. Pastor Jess, our high priest. This is about kay Moses. Yeah, anong punto diri nga nami ginaton matunan? Isa sa mga punto diri naton nga talupang doon mga kauturan, amo nga ang bulhaton ni Ginoong Hesus subong isa ka mataas nga saserdote, nagadtoy-toy siya sa aton man sa paghangop sang tagna. Bangod na nauna nga bes, ang sanktuaryo isa siya kalandong sang sanktuaryo sa langit. Yes. Pattern siya diri sa duta. Kag ikaduha nga butang aton matalupang dan nga ang tanan nga mga detalye sang sanktuaryo nagatudlo siya sa palaabuton sa bulhaton ni Ginoong Hesus sa kaluwasan. Yes. So sa bagay nga ini nagatudlo siya sa aton ano ang pamaagi, ano ang pagahimuon, ano ang resulta sang pagluwas ng tao pinaagi sa sining bulhaton diri nga makita naton sa sanktuaryo labi na sa bulhaton ni Ginoong Hesus subong isa siya ka mataas nga saserdote. Kaglabaw sa tanan aton matalupangdan nga ini siya ang buluhaton sang mataas nga saserdote kag naangot sa sanktuaryo nagapamatuod siya sa isa kadako nga kamatuoran nga ang Dios kaupod naton. Kay pares bala ma'am Femiho no sa sanktuaryo dira naton makitaan nga ang napulo ka sugo sa masami aton matalupangdan ang napulo ka sugo duwa siya kabahin, apat kag anom. Pero ang balaang kasulatan nagasiling ini siya duplicate copies, back to back written, ginbutang siya sa Ark of the Covenant kag nagasimbolo siya sang kopya sang tao kag kopya sang Dios. Ang Dios, ang tao ginsulod sa Ark of the Covenant sa bagay nga ini siya nagatudlo sa bag-o nga testamento sang ngalan sa Ginoo, God with us in the tabernacle, in the sanctuary. Kag ining buluhaton sa mata sa saserdote, nagasaysay siya sa aton nga ang Dios kag ang tawo kaupod kag paghilio sa padulong sa kaluwasan. Yes, and that's correct. Ma'am Joy, before na ko niyatag sa imo, sang legal ng mga sinima na atong itunan ang background halin sa Genesis. No? Ang isa na kung hindi malpatan ang ginatawag nga first mention principle. Labod sang lamb, na first mention na dito sa may panahon ni Cain kag ni Abel. Ti ang lamb sa Revelation
si Jesus to point mo na. Karon niya ang Salmo naman. Ang background sang Revelation kag sang Daniel. So si Moses gintagaan sang blueprint sang Ginoo. Oo. Kaya hindi natin mahangpan ang heavenly sanctuary. Nga ginamention ni Juan, revelador, kung hindi ta makakuha sang knowledge halin sa Old Testament. And this is it. That's why ginhatag niya may outer court, may holy place and most holy place. You mentioned about the Ark of the Covenant where the Ten Commandments. Ti ang pare dira pointing naman sa kay Jesus. Ma'am Joy. Sometimes nag-reflect ko bala no, na naghambal siya diri gani no. Nga kung hambal mo pastor, kung hindi ta maintindihan ang Old Testament, Yes. hindi ta gid niya maintindihan kung Correct. malabot. Ah. So sa akon bala as a accounting teacher, Yes. ang struggle ko gid ya, pastor, isa ka maestra nga paano ko bala itudlo ang topic. Nga syempre hindi ni sila mga business people. Paano ko ni itudlo sa ilang maintindihan nila, makarelate sila as students. So hambang kanami gid yang Ginoo kung magtudlo gid ya. Kay madyanon mo kabalo siya nga hindi mo ni maintindihan. Yes. Ari tagaan ta kasang illustration. Yes. So kag nabasa ko abi pastor sa isa ka article nga nagambal siya didto. Nga the best way kuno to teach new concept is to anchor it with the concepts already there. Nang naintindihan na bala nato na kalimbawa, may gikaon ko nga bago nga food. Explain ko sa inyo kung anong the meal. Ihambal ko nga daw saging siya, nga may sagol nga mango. Di ba ang aton brain Yeah. amo na siya gali. Yes. So do amo ni bala ang pagpresentar sang sanctuary, sang Yes. tabernacle. Anong purpose in it? This is the foreshadow of the heavenly nga sanctuary. Daw na bala nga hindi inubra sang tao nga sanctuary. Kanami gid sang aton nga Ginoo. And this is one thing I really appreciate with our doctrine that makes us unique compared sa uban, di ba, Pastor? Yeah, Ang aton that's nga right. doktrina Yeah. sang sanctuaryo. So kanami gid kung Original maintindihan- ginato niya. Oo. Pwede na ginulam si man. Kag kanami pastor no, nami gid ang aton Ginoo, the best gid nga teacher nga bagani. This is not prophecy. This is how to study prophecy. So this is the way. And this is one thing that I really appreciate sa amo ni nga topic sa Sunday. Yeah. Hindi man ito pagpabugal. Ang iban nga reliyon niya daw wala gid niya katudlo about sanctuary. Kita yung tiara sa revelation ng sanctuary. And then, ginatawag nato ng Iglesia Seventh-day Adventist Church as a prophetic church. We came out of prophecy. Na tiamo na siya. So, ang Salmo, isa sa manami nga mga illustration to explain to us Gan. the concept of the sanctuary kag ang concept sang high priest. Kanami gid pastor. Yes. Oh. Doc Jess, Mount Zion. Na ari naman. Anong imo na simplatan? Isa ni katalulupang doon mga kauturan, no? Ining Mount Zion, gina-consider ini nila nga isa kabalaan nga duog sa bagay nga amo ini ang ginakopik nilang trono sang Ginoo. Kag diri sa Salmo sa atong matulupang dan nga hindi lang mas kung sino ang tao nga takos sa Basta-basta. basta nga makadangat sa singa duog o makapungko o makalampas sa singa duog maskin pa dito sa sa Jerusalem isa ini siya kag ginakabig nila isa kabalaan nga duog. Kag atmo diri matulupang dan nga sa sinulatan sang Salmos yadto lamang ang tindog sa atubang sang Ginoo amo lamang ang mga katawahan nga mayara sang kinaiya kag kinabatasan nga iya sang Ginoo. Kung sa aton lang hindi naton ini maangkon. Yeah, wala gid. Apang ano kapasalamatan nato no nga sa sinulatan sa Salmo nagapaathag siya sa aton nga pinaagi sa pagkamatarong sa Dios kita mahimo kag makabig nga mga royalties. Kita mangin takos nga pagatawgon harianon tido ano bala na moon ka nga royalty no nga ano lang man hindi katakos pero bangod sa Ginoo mangin takos kita kag isa ni kadako nga pribilehiyo kag aton talupang don kag gikinahanglan naton nga i-take advantage bangod nga ini ginhatagan sang pamaagi sa Ginoo nga aton madabot. Si San Moise de Bed nakakita pala namon
Sa Mount Zion. Of course, ang Mount Zion is Jerusalem. Nakita yan, sino ba makatindog in the presence of Mount Zion, in the presence of the Lamb. Na, sila lang yang gintubos. Kaya by ourselves, we are nothing. We cannot. Ma'am Jo, may kadugang ka. Actually, Pastor, sang nagabahasa ko ni Bala, bago gid nga, nilayo, pagid ko sa kamatugan. Kaya kung tanawon wala, Pastor, ang No, sa Isaiah dapat ko, ma'am. blameless, o daw sa Isaiah, blameless, wala ka sang sala. As in, wala ka sang ginambal nga, gihimo nga hindi maayo. Amo gina yung requirements. Dako na Bala. So, sa akon kaugalingon, mahambal ko gid yang wala gid ko tsansa, kumbaga. Pero may paglaom. Ang itong ginhambal ko na Pastor nga, hindi sa aton nga perfect righteousness. Kaya hindi na masarangan. Amen. It is, hambal niya, His perfect righteousness. Ang perfecto nga righteousness ni Jesus ang mag-cover sa aton. So, kung kisagani, kada end sang day, Pastor, nag-try ko reflect kung anong ginubra ko bala during the day. And there was never a night that I stand in God's presence nga nang I can commend myself nga Ginoo, I did well today. Nami akon nga ginubra sa never a day. So kada gabi kung mga muyo kung mga Kalambiton. Ginoo patawaran. I-reflect ko tamo ko sang ginuna-huna nga hindi maayo amo na bala kag amo gining always nagamugid sa akon heart, Pastor, nga hambal ko ang gugma kag grasya sang Ginoo. Yeah. It's wala ka kaubos. Yeah. Nga kada pagkatapos mo pangamuyo, grabe ginang Ginoo magpatawad, Pastor. And I'm so amazed. Meaning I have the opportunity to stand in the last day in the Mount of Zion when I am Amen. clothed in the righteousness of Amen. God. Ma'am, yung mo ba description about your feeling? Amo man na ang feeling ni David mo. Sino ako bala? Sino ang makatindog diri? Na, tiyan mo nang iya pala ng biton sa Salmo 15, versikulo 5. Te dayon ginsabati na ni Juan Revelador sa Revelation 14. Nga ang makatindog are those who are washed by the blood. Mayari ang mga tao, Pastor, nga nagasiling nga, maayo-ayo na lang kuya sa imo. Kay, kinabala mga self-righteous nga sahi sa mga tao, hindi gali ni siya kaangay nga dapat naton pagkabatyagon. Bang si Kristo lang gidi amo ang matarong. Amen. Ang tanan sa aton hindi takos kung si Kristo wala sa aton. So wala kita sing ipabugal man sila nga mayo-ayo na lang kuya kumpara niya sa kay kwan kay simba ko ya. Apang sa labaw naton nga ginapakamatarong nga aton ko galingon. Labaw pagid kili kita nga naga tindog sa pagkamakasasala kag dili takos sa atubang sa Ginoo. Mga kautoran ng aton ginatugan is about prophecy, about Daniel and Revelation. Pero ang punto sa atong eleksyon nga we are being brought back. Ginadala kita dito sa Genesis, ginadala kita sa Old Testament, and this week ginadala kita sa pananambiton ni Salmista David kag sa iban pa nga magsusulat para maangpan naton what is Revelation and what is Daniel. Kag ang punto diri ang mga redeem, ang mga linwas nga nagatindog sa Sion. Low in our hearts, Ma'am Joy, do you have something? Dumduman ko na sa muna, gid Pastor, nga may gambal gid na yan. Adventista ka, pati ka mo sa... Mga sugo. Imposible na yan. Masunod mo ng 10 Commandments, imposible gid na yan. Daw mo na pala nga mga comments ang mga tao. Pero mo nang hambal na diri, law in our hearts. Kagaina, ganyan ba natin? Hindi gid man natin masunod sa aton kaugalingon. Pero gasalig tang ang Ginoo magaupod sa aton. Kag ang nami diri, Pastor, no, nga, ang actually nakabugid sa akon sa sini nga Tuesday lesson is that kung ara ang kasubuan sa Ginoo sa atin tagipusoon, it will be seen in our character. Yeah. Good name is actually hindi kung anong pagkasulat, spelling sa iyong pangalan. It's your character. Kag, ang nang hambal kong gani nga, ano ni nga character? It is the character of Jesus nga makita sa aton. Nang hindi mo ko madumduman nga ako si Sheila, pero madumduman mo nga, nakita mo si Kristo sa akon kabuhi. Yes. Kag, ang magaling ni Pastor, hindi, although specific ang commandment sa Ginoo, pero once nga ma-integrate na, maara na sa aton kaugalingon, it's our lifestyle. Diba? Kanami. Kag,
amo gid niya ang aton nga kumbaga sa akon ko galing lalambuton. Kung tanawon ko siguro basi sa kamot ko pa lang nasulat. But I am praying it and asking God that Masulat He sa may kung nasulat na tani pastor kung wala pagid nga mag-abot gid ang tion nga aring makasuguan sang Ginoo fully nga masulat sa akong tagipusoon. Ma'am, ang isa na ko ni Pastor James before na ko niatag sa imo. Ang isa diri kundi si Moses request ang Ginoo Moses saka sa baba. Oo. Di siling ni Moses, Lord, abi pakita ako sa imong nadagwan. Agod to nga kung mamangkot sila, at least nakakita ko sa imo. Na ina siya, kadamo sang istorya dira nga Moses, mag-aagi gani ko, manako ka sa bato, kay hindi ka nakikita sa akong glory, sa akong kahimaya. It is in connection with the giving of the Ten Commandments. Sa aton pa, may relasyon ang Ten Commandments about the glory or simply the layman's term, character of God. Doctrines. Usually, magsiling kita kasuguan. Ining kasuguan, isa siya ka-reflection sa karakter sa Ginoo sa bagay sa si Moses. Gani, kinawala yung pastor. Siling ni Moses, Ginoo, show me thy glory. Kag siling sang Ginoo, ang himaya sang Ginoo, hindi iya display sang iyang himaya, kundi iya generate sa kay Moses ang iyang karakter. Ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo bugana sa kaluoy. Amo ni ang glory sa Ginoo. Amo ni ang himaya sa Ginoo. Amo ni ang karakter sa Ginoo. Maskin pa dira gani sa bugna. Basta no sa aton leksyon, nagasaysay dira nahnungod sang ngalan sa Ginoo nga igasulat sa aton mga agtang. No? Ini ang ngalan sa Ginoo, hindi ini inabalang tato sa aton. Ano ay hanang isura naton kung tanan-tanan sa aton may tato sa ngalan sa Ginoo. Hindi naton ini pagkaon nga literal bangod may ara nga mga sunulatan sa bugna nga hindi pwede naton kuhaon sa literal pananglitan. Nagasiling dira nga ang sinuman nga nagakaon sang unod kag nagainom sang dugo kun aton na kuhaon sang literal mahimo kita nga kanibal sina. Nagkakaon sang unod sa Ginoo kag sang dugo. No, hindi naton na siya pagkakuhaon literal kaangay man sang pagsulat pagpa-interpret naton sa ngalan sang Ginoo nga nasulat sa aton mga agtang. Ini ang ngalan sang Ginoo nagasimbolo sa iyang karakter. Bud sila nabutang sa aton agtang, anong aton agtang? Seat of decision making. Sa aton nga choices, kag sa aton tagipusoon, hindi na sa aton nga heart, kundi nagasaysay sa sang aton nga mga desisyon. So, ining karakter sang Ginoo nga nasulat sa aton nga mga agtang, ang ngalan sa Ginoo nga nasulat sa aton mga agtang, nagasimbolo siya sang pagkaimportante kag pagkakinahanglan sang karakter sa Ginoo nga mangin amo ang aton panghuna-huna kag mangin ang among aton nga kinaugali man. And that's it. Ma'am, do you have some more to share? Yeah. Amo na to na mga kauturan nga kabay pa bala pastor nga may nabasa ko gani nga passage nga kung ang character ni Jesus makita na sa kabuhi sang iya mga anak mabalik na ang Ginoo. Mabalik. So ari nga lesson nagbulig pagid sa akon sa pag-intindi nga ang character sang Ginoo ara gid sa iya kasubuan. Yes. Kag dapat mo puno sang kalipay aton kasing-kasing sa paghimo. So kabay pa mga kauturan no nga ang aton si Kristo gid makita sa aton nga kinabuhi. Ang Revelation 14 ga-mention about God's name written in the forehead of His people. Na the same chapter sila nga as described as those who keep the commandments of God. That's why amon to kay nang incongruent relation sa paghatag sang Ten Commandments. Psalms 5, Pastor, it's about worship. Kanami, madsini. Na, before ka, Pastor, kung nakuya imo pamangkuton, describe Revelation in one word. I would describe it in worship. The word worship. Yes, Pastor.
isa ini siya ka dako man nga talalupang dun nga ang mga nagasimba kag nagaalagad sa Ginoo mga katawhan nga putli wa ay isang deception wa ay isang wa kabutigan no? So diri naton makita sa gihapon nga ang bugna Revelation 14 verse 5 nagasaysay sa aton nga ining mga katawhan nga nagaalagad sa Ginoo mga katawhan nga putli pinaagi sa bugay sa Ginoo amo man ang mga katawhan nga magapasundayag sang mensahe sang Ginoo sa katapusan ng mga adlaw. So hindi gali kita mangin kabahin sini nga mga katawhan kun ang aton kinaiya kag ang aton kaugalingon hindi mapaangay sa kaugalingon man kag kinain ni Kristo. No? Kag kun ara na sa aton ang kinaugali kag kinaiya ni Kristo hindi man mahimo nga hindi kita makapasundayag sa maayong balita nga hindi naton mahimo ang buluhaton sa pasundayag sang mensahe sang kalawasan sa iban. Parehas bala sa kay Isaias no sang iyang nakita ang Ginoo ano ang nahimo, ano ang natabo sa iya. Sang nakita niya ang Ginoo, labaw pagid nga nakita niya nga makasasala siya. Hindi kasi lang ay arang Ginoo baw, kuan gid kuya. Mayo gid kuya kinakita ko Ginoo. Ba sang iyang pagkakita sa nga the more no? Ma'am Joy, atong siling nimo kay nga damor pagid nga instead nga magsiling pabugal ka ay daw mayo ni damor pagid nga na pahiubos mo kaugalingon kay kinkilala ni mo nga makasasala ka apang samtang imo nakilala kag napaubos mo kaugalingon bangod sa pagbatyag nga ikaw ka makasasala niyan dira pa nga panahon kag si Isaias nagasiling Lord here am I. Send me. Yeah. So, kita man, samtang aton ginakilala nga kita makasasala, kaginkilala naton nga kita nagakinahanglan sa Ginoo, nyan, dili naton mapaiway nga kita man mangin instrumento sa Ginoo sa pagtapos siyang bulhaton in response sa kaayo sa Ginoo. Yes, correct. Ma'am Joy, anong imo nga so, sa Darino, gin-compare gani ang Salmo 5 kag ang Revelation. Kung atong tanawon, Pastor, famous gid ning Revelation niya. Kilala gid niya si Revelation 14 nga only ang mga matarong. Diba? Mga righteous o mga wala dagta ang makatindog sa tubangan sa Ginoo. Pero wala ko gid actually na think nga actually it was written very long time ago in Psalm chapter 5. Kaya nagkamba siya, sinong makatindog sa tabernacle? Ang pala, atong mga wala sala. So, nagkit siya galitaan. Kag, dari kong makita, nung hambal mo gani kagina, Pastor, it's a privilege. Privilege, ganyang kasasala. Luwasun tayo sa Ginoo. Do kung baga daw, ara, natabala mahulog ka na sa kalayo, gindakop ka sa Ginoo, kag ginluwas ka sa Ginoo. Kag ang pinakanami nga tani sa aton mga kauturan, aton i-apply bilang mga anak sa Ginoo. Aring ginambal mo kagina, Pastor, nga once nga ang pangalan sa Ginoo ma-inscribe sa aton sa gipuson, hindi tayo maghipos. Nga wala, ginakabalo akong kaingod nga Adventista ko. Hindi ka kaya kahipos. Hindi ka kapugong. Hindi ka kapugong. Kay puno sang kalipay ang imo tagipuso nga giluwas ka sang Ginoo. Diba? Kung singgit ka, hallelujah. And then hallelujah is a form of worship. Oo, Pastor. Kung kisa bala mo ni nga, like, sa ano naman, sa akon nga perspective, nga bala nga ang scam, nagadamo. Tungod kay kung ako, nakakinansya ko, Ari ko mo kaya, ari ko. Pero nga akong kis ari, grabe, ganyan, it's beyond wealth. Ari, eternal life niya nga saad sa Ginoo. Nga akong kis daw ka, wala ta reaksyon. Ang gani, no? Kanami kita ni bala nga, once na kabalutan sa namin, let's share the good news. Wala na kita time, Pastor. Teach transgressors your way. This is about Isaiah. Kay na. Oo. Na. Anong imo din na sidingan, Pastor? Atong talupang doon ini siya dako naton nga talala nga buluhaton sa atubang sa Ginoo nga atong nga ginsaysay ang responsibilidad naton sa pasanyog sa maayong balita. Ilabi na sa dira sa libro sa bugna makita naton dira ang mensahe sang tatlo ka manugtunda ini nga mensahe amo ang mensahe nga pagadalon naton
subong nga mga katawhan sa Ginoo sa pagtapos ng bulaton. Kag ang Ginoo nagapangita sang volunteers who will go. Who will go. Kabay pa mga kauturan, hindi kita pang duha-duha sa pagsabatman, kaangay sa kaisa sa pagsiling, Lord, here am I, send me. Maskin ano lang ako ni kasarang, hindi importante sa Ginoo. Ang importante lagi sa Ginoo, ang mga kita willing sa paghimo sa bulaton. Ang God can make wonders kung ano man inang ara sa aton. It is not what God is not calling those who are able, but those who are not nga i-able sa Ginoo. May mga description sina Ma'am Joy. God does not call the qualified, They qualify. but He qualifies the called. Those who call it. Kag sa akon man diri pastor no teach transgressors your way. Kung kagaina sa istoryahanay kami nga grabe na ginang kalibutan subong. Gusto ko no may mga amo ni nga mga tug pangbungguan niya tong mga tao. Grabe na kita hindi mo na bala ma-describe ang pamatasan sa mga tao. Pero ang balga ni pastor, we really need missionaries, volunteers to share the love of Jesus, to tell these people this is the correct way to live. Kag ang akon diri gid nga punto nga nakita pastor is ang si Isaiah ni sang gitawag siya sa Ginoo. Hamba niya gani nga hindi siya kay hindi gani siya takos, pero ang kanami nga punto kay iniquity is taken away, gikuha sang Ginoo ang iyang sala, and it is then that he was ready to work for the Lord. So buting ganin Willie pastor, before kita maglakad sa pag-share, kinahanglan na we are to make our hearts right sa tubangan sa Ginoo, that iniquity are taken away. Only then our lives and the message of God will be very powerful to the life of the people nga pagadalaan naton sang mensahe. Kag it's the same thing with the story of David, diba? Si David, kung tanawon mo, wala gid nag-abot ang kumbaga ang wala niya ginabatyagan ang gugmagit sa Ginoo o ano ang mercy, ang compassion sa Ginoo until the day nakita niya ang iyang sala. Kag nakita niya ang mercy, compassion kag ang love sa Ginoo. So siguro mo ning kanami sa akon it's very comforting gid pastor Yes. yan. I know. Bisan wala ka mo kabalo sa It's not your only commitment. ay, oo. Bisan wala ta kabalo sa aton tagsa-tagsa ka mga sala. But I know sa akon kaugalingon, I am not right. Daw mo na bala. Kag siguro like after this, after mga kauturan, after sing aton nga we really need to siguro make that come to God. Kumbaga with all that we are like Isaiah, like David, na Ginoo amo ko ni, pero willing ko yung mag-serve sa imo. Amen. Mga kauturan, sorry lang, ginuway na, naubos na atong bala, sobra na kita. But nevertheless, kanami sa atong leksyon, baw kung damo pa tayo panahon, we have still a lot of things to share to you. Mga kauturan, ako na ngayon, si Pastor Jess, sa iyang short nga take kag si Ma'am Sheila. Sa pagtuon naton sang libro sang Salmo kag sang bugna ang mga kauturan, talipang doon naton nga naghilapit ang pagbalik sa Ginoo. Tugutan naton ang karakter sa Ginoo, makitaan sa atong kaugalingon, tugutan naton nga ang kinaiya ma-reflectar sa atong kinabuhi, kag tugutan naton nga kita mga instrumento sang Ginoo nga iyang paghimuon, pagkagamiton sa pagtapos sa iyang buluhatan. Amen. Ma'am Joy. Mga kauturan, sa akon nga kaugaling puno gid sa pag-appreciate kag sa mercy kag sa gugma sa Ginoo. It's still abundant sa kada isa sa aton. Wala ko kabalo kung ano iya gina-struggle spiritually, pero man gining saad sa Ginoo nga before siya magkari iya gitabuligid suksukan sang iya pagkamatarong. Kag among ginanghambal sa akon father pastor, hambal niya before siya napatay. Last na mga istoryahan na hambal niya sa akon, magkita na ita sa langit. Amen. So kabay pa mga kauturan sa sina nga dako nga adlaw magkita na kita tanan sa langit. Mga kauturan, ang kanami lang bala. Kaya ining aton nga baba, nga makasasala, hindi makalitok sa manami nga mga mensahe sang Ginoo. Sa Isaiah, gintinluan, gintandog ang iya nga baba. And then from that time on, ready na siya. Nabatyagan niya nga ready na siya. That's why, iya pa gani gin-challenge sa Ginoo. Ginoo, ari ko, padala na ko. Kabay pa, nga mangit amo man na ang aton nga experience. Sa hindi pa
si Doc Aragon pangamuyo. Aton nanay pasalamatan ining aton nga mga sponsors, mga kauturan. Nga amon ang nagahatag kabuhi sining aton nga pagtuon. Si Jet and Susan Caro, Manang Helen Barbasa, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, ang Ma'am Antipas Piedad, Ladel Labalan Gascon, Marlobel Heruta Lurin, ang mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Juligid Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, ang mga magulutod, Alex Vejadero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, and Ido and Femidon Bandes. God bless you. Pastor. Magampo kita, Ginoo, salamat sa imong bugay, kag sa imong gugma, nga naghimo sa amon nga mangin takos, nga mangin imong inanak, tuguti nga imong kinaiya. Makitaan sa amon, tuguti ang imong pagkabalaan, mapasagahay sa amon, kag kami man mga instrumento, nimo nga magamit sa pagtapos sa imong bulhaton. Ikaw nagsabat sa pag-ampo, sa ngalan ni Jesus. Amen.